karon nga adlaw. Resulta sa investigasyon kay Espinido igapasa sa presidente sini nga semana. Sa balita international, US President Trump wala sang plano untaton ang campaign rallies sa pihak sang pandam sang COVID-19. Sa balita sa sports, Pinoy boxer nga si Humor Marshall nakasulod na sa 2020 Tokyo Olympics. Balita entertainment, 2015 Miss Universe P Awards back emotional sang magbalik sa Indonesia kag na-meet for the first time si 2019 Miss Universe Suzubini Tunzi. Samtang sa balita special aton man pag-istoryahan ang mapagbago kay baby kon 4 months old na. Maayong aga bakulod, may aga balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Marso 9, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Apektado karon sang easterly so kung mainit nga hangin nga naghalin sa baybayon sang Pasifiko ang halos bilog nga kun bugos nga Pilipinas. Sunod sa pag-asa sa pihak nga mangin maayo ang panahon karon nga adlaw, mainit ang panahon nga mabatyagan sa Metro Manila kag sa nabilin nga bahin sa pungsod. Magaluntad man ang lulapta nga pag-ulan sa hapon o kun sa gabi. Sunod sa pag-asa pareho kahapon karon nga adlaw Lunes, magalambot sa 35 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura sa Metro Manila. Wala naman sa nabatak nga gale warning sa mga baybayon sa pungsod. Sa masunod nga 2 to 3 kadlaw, wala naman sang may ginapaabot nga malain nga panahon nga makaapekto sa pungsod. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:11. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginaprubahan sa sangguniang panlunsod sa first reading ang ginaduso nga ordinansa nga istrikto nga i-require ang mga nagasulod sa Bacolod nga mag-fill out sang health declaration card sa tuyo nga mapasanyog pa kung mapabaskog pa ang kampanya batok sa COVID-19. Si City Councilor Cindy Rojas, Chair sang Committee on Health, ang main author sang proposed ordinance. Sa idalom sa ginaduso nga ordinansa, ginapangabay ang mga airlines, shipping lines, hotels, kay iban pa nga establishmento komersyal sa syudad nga i-require ang ilang mga pasahero kag guest nga ipalayag ang ilang travel history sa tilikdan nga 14 kadlaw. Ginpaatag ni Rojas, tuyo lamang sa sining proposed measure nga mapangapinan ang mapumuluyo sa Bacolod batok sa masakit. Nasaad man sa proposed ordinance ang COVID-19 ang makaalarma kasunod sang report sang World Health Organization nga madamo na ang naapektuhan sang sining nga balatian. Suportado ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang tikang sang lokal nga pangunuhan sang Bacolod nga health declaration card para sa mga persona nga nag-aabot sa syudad bilang pagpabakod sa kampanya batok sa coronavirus disease kon COVID-19. Suno kay Lacson, hindi na dapat pa nga magpasar sang kaangay nga ordinansa ang probinsya gud malikawan ang ginatawag nga duplication. Dugang pa sang gobernador, iya naman ginatugyan sa syudad ang pag-implementar sang precautionary measures o kon pulisa sumaperto sang syudad. Nagligad nga semana ginaprubahan sang saguniang palunsod sang Bacolod sa unang nga pagbasa ang Bacolod City Health Declaration Card Ordinance. Ini nga ordinansa ang nagamando sa tarang mga airlines, shipping lines, hotels, kag establishmento sa syudad nga i-require ang ilang mga pasahero kag bisita nga magsugid sang ilang travel history. Ginapaimbestigahan ni Congressman Greg Gasataya sa DPWH Bacolod District Engineering Office ang nagluntad nga pagbaha sa syudad sa Bacolod sang tinikdan nga semana. Sa mensahe ni Gasataya ang ipadala sa media, iya gintuginan si District Engineer Abraham Villarreal nga imbestigahan, magpatigayon sang inspeksyon kang magpagawa sang report kag rekomendasyon angot sa mga drainage project sa mga national roads lakip na sa Dalan Lacson, Dalan Araneta, Circumferential Road, Banga Core kag iban pa. Nagpangabay man si Gasataya kay Villarreal nga i-checkar ang flood walls nga gintukod sa syudad ka mga major outfalls sa nagkanilang nasuwa sa Bacolod. Apang suno kay Gasataya, madasig nga nag-subside ang tubig sa mga lugar nga mayara sang drainage project. Una naman nga nagpagawa sang statement ang Bacolod CDRRMO nga ang pag-ulan nga na-experiensyan sa Bacolod ang katumbas ini sa 3 kaadlaw nga pag-ulan. Ginpasiguro ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga may nistrikto ang pagbantay sang monitoring team nga pagatukuron sa gobyerno provincial sa declogging kag clearing nga proyekto sa suba sang Ibi Magalona agud maresolbar ang problema sa baha. Suno kay Diaz, ang team ang pamunuan sa Provincial Environment Management Office nga mo maga-monitor sa pribado nga project implementer agud masiguro nga ginasunod ang mga nasaad sa
dredging plan nga ginaprubahan sa Department of Public Works and Highways. Ginpahayag pa sa Provincial Administrator nga kung may violation nga ma-report ang monitoring team kay Governor Eugenio Jose Aksyon, mag-a-issue ang probinsya sa stoppage order. Ang First Territorial Corporation kag Geo Alto amang mag-implementar sang proyekto sa idalam sang public-private partnership. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginpahayag ni DILG Bacolod Director Meredith Madayag nga dako ang mabulig sang dugang nga duha ka barangay sa Bacolod nga gindeklarar nga drug-cleared barangay para sa Seal of Good Local Governance o SGLG Awards ang ahensya. Damlag lang gindeklarar sang Regional Oversight Committee nga drug-cleared barangay ang Barangay Montevista kag Barangay 23. Suno kay Madayag, isa sa mga indicators sang SGLG Award nga dapat kada tuig malampasan ang kadamuon sang drug-cleared barangay sa isa ka lugar. Duha pa ni Madayag, madamo pa sang dapat himuon ng syudad sa kampanya kontra droga bangod madamo pa ang nakalinya nga mga barangay para sa drug clearing program. Suno pa kay Madayag, may pila ka mga barangay sa Bacolod nga pasaway ang ilang nga Barangay Drug Abuse Council kung badak kag iya inigin pandaman bangod constant ang ila sini nga monitoring. This will help our city to qualify sa Seal of Good Local Governance because we are required every year for the increase in the number of drug-cleared barangays. So at least for this year, may duha kita nga bagong addition. Si Bacolod DILG Director Joy Meredith Madayag. Ginaabi-abi ni September 21 Movement Secretary General Felipe Epe Helye ang pahayag ni Senador Leila de Lima angot sa pagkondenar sini sa pagbasaka sang kaso batok sa mga aktivista kag kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte. Sir kay Helye, madamo na sa mga mangunguma sa sur nga bahin sang probinsya ang ginpang-aresto kag ginpasakahan sang pato-pato nga kaso murder, frustrated murder kag masobra 20 pa kay iba nang ginaresto. Nagapaptiman si Helye nga isa lamang ini sa estilo sa administrasyon sa anti-insurgency campaign sang gobyerno agud pahugon kag pahipuso ng ilang hanay. Nagapanawagan man si Helye upod sumakopdanan sini sa September 21 movement sa Southern Negros nga itibong ang ilang kinamatarong kag pakigbatuan ang diktadorya ni Duterte. Nagmarcha ka nagsinggitan sa dalan ang pila ka mga grupo sang kababainhan sa dalom sang Gabriela Negros karapatan kay iban pa bilang pagdumdum sa International Women's Day kahapon nga adlaw Marso 8. Sa culmination program ginpahayag ni Karapatan Negros Chairperson Clarissa Dagatan bagsak nga grado ang hinatag sang grupo sa pagpangalagad ni Presidente Rodrigo Duterte sa pungsod. Duha pa ni Dagatan sa patag sa ekonomiya, sovereignty kag sa respeto sa tawhanon nga kinamatarong wala nakapasara si Duterte bangod naghilapit na lang nga matapos ang termino sini wala gyapon nabatyagan ang serbisyo kapag damping sa kinamatarong sa mga pumuluyo ilabi na sa mga kababainhan kag sa baylo pagbastos kag political prosecution pang naangkon sa pila ka mga lider kababainhan kaangay sang Gabriela. Hindi gid sa kapasar, wala gid sa punto sa amon. Una, ang pagbastos niya kag hindi pagrespeto sa kababainhan. Ikaduha, ang paglapas niya mismo sang kinamatarong sang pumuluyo para nga makaangkon sa nagakaigo nga serbisyo, bagsak gid jay. Si Clarissa Dagatan sang Karapatan Negros. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:18. Sa mga bukol naman nga nagatubo sa inyong alawas, sis man nagkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para nga hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo, mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Hernay sa Tubalan sang Gate sa Paglaon Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaman ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man nabiyara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag DTX 500 capsule ka ng DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page.
State of Public Health Emergency igadeklarar ni Presidente Duterte karon nga adlaw. Samtang resulta sang investigasyon kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido igapasa sa Presidente sininga semana. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25, detalya na sang mga balita nasyonal. Pag-apirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang executive order nga nagadeklarar sa state of public health emergency bangod sa COVID-19 karon nga adlaw. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ini ang tika nga paghimuon ni Duterte matapos tunan ang tanan nga mga critical factors sa tuyo nga mapangapinan ang ikaing lawas sa publiko. Ang executive order ni Duterte ay igapagawa sa regular press briefing ni Panelo sa Malacanang. Ang Pilipinas sa karon may 6 na kakaso sang COVID-19, lakip na ang 62 anyos nga lalaki wala sang travel history sa luwas sang pungsod. Sadto Sabado adlaw pasaka sang DOH ang alert system sa pungsod sa Code Red Sub-Level 1 o kon preemptive call sa tanan nga otoridad kay health workers nga magpreparar sa posible pagsaka sang kaso sang suspected kag confirmed cases sang COVID-19. Sa pihak sang pan-down sa COVID-19, hindi sa gihapon magasuspender sang klase kag mga trabaho sa gobyerno si Presidente Rodrigo Duterte. Inibisan pa nga aprobado na ni Presidente Rodrigo Duterte ang State of Public Health Emergency kagyara sa Code Red ang pungsod. Sunod kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, hindi man crowded ang mga talatapan sa gobyerno. Wala man sang plano si Presidente Duterte nga limitahan ang public engagement sini bangod madamo pa nagapabilin nga schedule nga aktibidad sang presidente kag wala pa man sang may kanselar kag wala man sang planong palasyo nga magpatuman sang lockdown sa bugos nga Malacanang complex. Samtang nanawagan naman sa Senators Joel Villanueva kag Riza Contiveros sa mga employers nga tugutan ang ilang mga empleyado nga magtrabaho sa ilang mga balay o kung i-adopt ang telecommuting o kon work from home arrangement sa ila kompanya agud makabulig hindi maglapta pa ang COVID-19. Pasanyugon pa sang DOH ang contact tracing matapos nga naglambot na sa anom ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Suno sa kay DOH Secretary Francisco Duque III, mayara na sa plano ang departamento para pasangkaron ang kampanya batok sa COVID-19. Sa karon suno kay Duque, wala pa sang community transmission sang masakit. Ginpanghiwala naman ni Duque nga may nagakatabo nga under-reporting sa estado sang COVID-19 sa Pilipinas. Nagpangabay si Duque nga hindi sila pagbasulon nga nagwa nga mayara sila sang may ginatago. Nagpanundom si Duque nga ang DOH ang mayara man sang limitasyon. Nagpatuman sang travel ban ang Qatar sa mga biyahero nga gikan sa Pilipinas kag 13 pa ka mapungsod nga apektado sang COVID-19. Kabahin ini sang tikang sang gobyerno sang Qatar gud malikuman ang paglapta sang balatian. Magluwas sa Pilipinas sakupan sang travel ban ang mga pungsod Bangladesh, China, Egypt, Iran, Iraq, South Korea, Lebanon, Nepal, Pakistan, Sri Lanka, kag Thailand. Mag-aumpisa karon nga adlaw Marso 9 ang travel ban kun sa diin ang mga pasahero nga mag-aabot sa Qatar nga may travel history sa mga pungsod sa nakaligad nga 14 ka adlaw hindi napasudlon sa amo nga pungsod. Wala ginpauntat ni Presidente Rodrigo Duterte ang operasyon sang Philippine Offshore Gaming Operators o Pogo. Ini sa piyak sang kontrobersiya nga ginapangatubang sa mga Chinese nationals nga nagatrabaho sa Pogo lakip na ang money laundering, prostitution den, pagsuhol sa gobyerno, hindi pagbayad sa insakto nga buwis kag iban pa. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, base sa iya pag-istorya kay Presidente Rodrigo Duterte, ginpalayag sang Chief Executive nga kinahanglan sang pondo para igasto sa mga proyekto sang gobyerno kaangay isang pagpasweldo sa mga nurses kag iban pa. Doon pa ni Panelo, pwede man nga mausar ang mga pondo para igasto sa kinahanglanon sang gobyerno para sa COVID-19. Sa katapusan nga balita nasyonal, gasumiter kay Presidente Rodrigo Duterte subong nga semanang resulta sa investigasyon angot sa ginalegar pagkalakip ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa drugs watch list. Suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo, Marso 7 kunta ng unang petsa nga isumiter ang report angot sa investigasyon apang ini ang ginpaisol matapos ang paghugpaan sa ginsakyan nga eroplano ni PNP Chief Archie Francisco Gamboa kag 7 ka iban pa. Una na nga ginpalayag ni Espinido nga ang pagkalakip sa iyang ngalan ang failure of intelligence sa bahin sang PNP. Nanindugan si Anyo nga ang PNP Adjudication Board ang insakto nga venue para maklaro ni Espinido ang iya sining nga ngalan.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:30. Sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap atong rekomendar sa inyo. Inang itom lang ilok, itom nga siko, itom nga tuhod. Gamite balas ang Santon Plus Herbal Soap, mahatagan ina sang alibyo. Ang punggod kag pikas-pikas sa imuguya, gamite lang sang Santon Plus Herbal Soap. Himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, gani nga safe kayo nga gamiton. Santon Plus Herbal Soap, pwede na ma-order online pagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina, bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa atong colon kag paguntra sa problema sa constipation o ng kabudlayan sa pagpamuhin. Tilo ara yung colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Campaign rallies ni US President Trump, wala planong ang taton sa piyak sang COVID-19. Samtang isa ka Pinoy boxer nakasulod na sa Tokyo Olympics. Kagaron sa atong balita special ang bala nato ni mga pagbag-o bala kay baby kung 4 months old na. Ay 4 months old ko, ikok balo ko ng bag-o sa kon. Balaan na karon. This sa atong pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pag
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Kag sa ato naman nga balita international, nagpabutsyag si US President Donald Trump nga wala inisang intensyon nga temporaryo ipauntatang niya mag-campaign rally sa piyagsang pagtaas sa mga kaso sa coronavirus disease o COVID-19 sa Amerika. Suro kay Trump, dayon sa gihapon ang pagpatigan sa iyang mga Keep America Great campaign events sa piyaksang katalagman. Samtang wala man nagakabalaka si Trump kung ang minor record na nga kaso sa COVID-19 sa Washington DC nga pila ka milya lamang ang kalayuon sa White House. Una na ginisister ni Trump nga wala sang dapat ikabalaka bisan pa nagpahanumdum ang Centers for Disease Control and Prevention nga likawan anay nga magpadulong sa mga lugar nga madamo sang tawo. Samtang pa rin naman nga ginaulan sa nga pakamalaot si Trump bangod sa hindi pagsunod sini sa abiso sa mga eksperto sa administrasyon sa mapahayag siniangot sa coronavirus. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, nagpaandam sa publiko ang Globe Telecom Incorporated angot sa phishing emails o kung mga malisyoso ang kampanya para nga pamintaan ang sitwasyon sa coronavirus disease sa pungsod. Sa ginpagawa nga ginpahayag sang kompanya nga tinutuyo sang phishing emails nga magkawat sang kwarta o kung personal kag corporate information. Bago din ang paggawa ang Globe sang cybersecurity measures para nga makaluwas sa scams. Una, hindi pagbuksan ang mga malisyoso nga email attachment o kung link. Basahon sang maayo ang emails kag text messages. Tanawon kung mayara nga red flags pareho sa generic nga greetings, spelling kag grammatical errors. Mag-andaman sa emails o kung text messages nga nagapakayo sang personal nga impormasyon, account credentials o kung PIN. Siguraduhon nga magakuha lamang sa mga balita kay impormasyon sa mga masaligan nga news site. Kag sa aton sining foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 57 centimos. Ang Singapore dollar 36 pesos kag 72 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 51 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, emotional si 2015 Miss Universe Pia Works back sa liwat nga pagbalik dito sa Indonesia. Kaman, Kasi nag-ibig ini siya, ang naglumaw-lumaw. lumaw-lumaw lang. Hindi magiging naghibik. Ang naghibik do ka, grabe, ganyan tulos ang imong luha. So, doon naglumaw-lumaw lang action boy. Naging emotional lang siya. Kaya, first time niya action boy, nga mangin, actually nakakadto naman siya sa Indonesia, sa Bali, tuyakag sa Jakarta. Mayo siya gani, no? Pero first time na sa buong, nagkadto sa Indonesia para mag-judge sa Putiri, Indonesia. Amo na siya ang ginapilian nila kundi sila magkuha sang representative bala sa Miss Universe. Nag-express siya sa iya nga pagpasalamat, action boy. Kag, dito man, happy man siya kuno kay na-meet niya si 2019 Miss Universe Aksyon Susibini. Si Susibini Tunzi. Na-meet niya dito, action boy. Si Aksyon Susibini. Susibini Tunzi. Very beautiful na action boy nakita mo, diba? Bisan nga Black. Black beauty siya, action boy. Hambal niya,
aside sa pag-attend niya sa Putiri, Indonesia, nagbisita man siya sa mga health center dito sa Jakarta. Actually, kabalo ka man si Pia nga do ka na siya daan. Health conscious. Basta may COVID-19 na itong bisitahan niya. Liya do ka siya do ka Makata. Do ka man ka si Kat Riona Gray man bala. Si Miss Universe Kat Riona Gray man bala. Kaya maya happy gid siya. Tapos di ba HIV gini siya ya? HIV advocate. Sige. At least happy siya na. Sige pe Sige pe. Balita sa sports. Sunod na sa 2020 Tokyo Olympics, ang Filipino boxer nga si Yumer Marshall. Hindi pagkatapos ginpierde si Otgon Batar Biamba Erdenes ang Mongolia sa quarterfinals ang Asian kag Oceania Olympic Boxing Qualifier sa Amman, Jordan. Sa unang duha ka round, naging mainit ang enkwentro sang duha apang pag-abot sa ikatlong round, nakarangkada si Marshall tubtob, ginpauntat na lang sang referee ang hampang. Bisa ano pang matabo sa semifinals, sigurado na ang pagpasulod sini sa Olympics. Ining si Marshall among unang Filipino boxer nga opisyal nga nakasulod sa Olympics kag ikatatlong atleta nga Pinoy nga makahampang sa Olympics nga una amo ang gymnast Carlos Yulo kag ang pole vaulter nga si Ernest Obiena. Samtang may mga hampang pa sa Carlo Paalam, Nesty Petesio, Riza Pasuit kag Irish Magno. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Ay, Monday. Yes, of course. Siyempre, kag March 9 na. March na. Oh, dasig na. Diba? Dugay April 9 na. Ti Webe Santo na April 9. Yes, energetic kita na Japon. Bisan may duty. Sige lang. Amo ginaiya kay ti siyempre. Public service. Lapit na lang. Serbisyo publiko. Lapit na lang ang makabakasyon ka sa Biyernes Santo. May duty ko Japan Action Boy, Biyernes Santo. Biyernes Santo? Oo Pagka Sabado Santo, Sabado de Gloria. May wala na tanak. Kaya syempre, nagit na yan. Off na gina Action Boy. Off-air na gita na Action Boy. Sige. Sa Udto, sa Biyernes Santo. Yes. Pero Webes pa lang, why na tayo? Alas 6 ang gabi lang tasta. Diba? Pag why na iba niya program. Pero pagka Biyernes, may mga news flash drama. So, may mga mamula drama. Pagtapos, siguro, bisan off-air ya, ray ka muna, mas standby, guro ya. Yes. Pabalog Mas standby sa plaza. Standby sa plaza, kag mag-usisa, sa mga nagadebate. Hindi sang naga-prosesyon, may naara na daga, ibang gitin ma-prosesyon. Sige. Dugay pa man to dugay. Ito sumbulan pa. Sige. So, sa ato nga balita, Special Action Boy, Ario, mga makitaan mo ko nga pagbago sa isa ka baby kung 4 months old na siya. Anong nabalaan mo siya na iya? Kaya nakita ko lang. Share ko sa mga bago, bilang mga ginikanan. Pero kapag agi nga may 4 months old nga baby. Wala Tapos ang 4 months old, gawin ka makadumdum. Wala ako kadumdum. Kaya ako, gano'n siyempre, mga small pa ito yung memories. Memory. Mga gagmay pa siya, may mga amo pa lang ni Goro. Mga small heads pa lang to. Small heads. Subong na ko, nagali. So, una Action Boy, Ario, especially sa mga bago, bilang mga ginikanan pa Action Boy, bago pala first baby, bilang nila. So, para hindi na sila matingala Action Boy, pabaloon sila kung ano. Ikaw na nang matabo, kung 4 months old ng baby. Lain man niyang 2 months old, lain man ang 3 months old. 4 gina siya usually. 4 gina yan. Hindi na pagpilita nga po, pupada mga tuba. Sige, 4 gina. So, una ko na Action Boy, mga pagbago ko na sa iyang lawas. So, isa na Action Boy, ang kaya yan ako uyata ng iya mga pagkaon. Kaya diba sa mga 1 month old o 3 months pa, hindi pa ako Action Boy. Mahula. So, boya may, na siya bala, may hugot na siya bala nga uyatan. Tapos, giligid-ligid na ko Gapang kuha na sa gapang uyat ka mo to. Uyat. So, uyatan mo sa ginahugot yan na. Sa 1 month old ka na, gapang uyat ka na. Wala ka dumdum? Mga 15 days pa lang kuya. Gawi ba? Pangunyapot na kuya sa kun. Amo na, grabe. Taklas na kuya sa kuna. Dumduman mo. Araw-araw. May lahing, lahing hindi alam kung anong lahi. Char. Taklas dala baliskad Nangama mo na ako ng mga bata. Taklas dala baliskad. 15 days ka pa lang. At ako galing ka baliskad, 15 days pa lang mo.
So, wala siya action boy. Kag, ang iya ko nga pagtulog, kung 4 months old ng isa ka baby, galabot ko up to 8 hours. 8 hours. Na, Sobra naman pa siya gani gali. banda eh. Gali. Sobra Ang pa, mga oh. tulog sang bata. So, amo na action boy, nanggagyugihon ako. No? Sa una, higda lang ginamo, di ba? Mga first 3 Sumbong months. try na sa liso na. Hapa. Oh, so amo nang delikado action boy, labi na kung arasay gad sang katre bala. Nakadagdag na iba na action boy, mamusmayo pa nga do sayan lagi niya ko. Kagi ko na sa una, kakatutulugan ko bla. Katre. Tupad ko pila pala to edad man. Amo na. Pagbug na kabungkaras, kung hindi na to saman, atos dalong katre. Ito na sa dalo katre na. Galing kasi nila ko ng baby, kung may kuha na sa mo, may natural na siya nga defense iyang alawas. Kung ano siya, kung madagdag. May natural na siya nga defense. Pero hindi masilay nga magsalig ka nga. May depensa ba na natural sa... defense mo na siya. Ilan na siya na. Kaya mo na sa kuno mo nga daw, hindi sila maano bla. Ako kagi mo ko dagdag sa una, pero sa duyan, kuno yung action boy. Kaya nabugto, iya ko nung duyan. Sa kabugat ko siguro. Hindi ko bugto, kuno na buslot kuno. Pero sa kabugat mo gapon. pero nag-umpok lang ako lang. Nag-umpok. Oo, naman ako na kayo may natural. Ano ba, dubula? Defense na ako na ang kuno. So, mo to ako natural defense. Nag-umpok ko kaya. Hindi na pagsilig. Oo. Nag-umpok ha? Dubula. Ang manambal na action boy, nag-umpok ako na. Ambot kong tuod na. Isang gamay ka kuno ambal ni mama mo, daw ka-cute kuno si mo, dubula ka kuno mo. Cute gig ko yan, ikay daw. Dubula ka gani, numpok. Kalain. Tapos ang bata, action boy, kalbo ko. Di ba sa boy iba ni bata, may buhok na dahil, no? Pag bata. Di ba nipis ko yung buhok. Ikaw ya? Kalbo ka man. Hindi, ang tama ka tamo sa buhok ko, hindi pa kalbo nang gano'n. Nalaka, wala kalabot na di buhok ko. May bangs na. May bangs na, rikta buhok, rikta bangs na. Kami na. Naka-flat-top. Sa mo to, pakalbo ka na. Kalbo na lang kayo, hindi ka na baby. Kalain, nagrikta na, no? Old age. Old age! So, next action boy. Nano ka na. Kalain. Yung pakalbo ta, pero baby mo tsura. Ikaw yung kalbo, ged. Kalbo, kay action boy. Kag do ka beautiful, gid sa ako. Nga kalbo. Beautiful nga kalbo. Ay, kanami sa baby nyo, kalbo, no? Oo. Amo na mga, ano lang ang buhok pala do, pila lang ka bilog. Isip, pitok bilog, Ang isa, daw may bali. Bali, pang isa. Pito lang ang buhok, bali, pang isa. Ang bali. Bali ang isa ka buhok. Amo na. Wala ka ba? So, next action boy, ang ilang cognitive development. Amo ni kuno action boy. Recognize na sila. Yes. Mas expressive na sila kuno action boy kung happy sila or sad sila. Gutom sila. Oo, gutom sila. O lain ko nang hibi isang gutom, lain nang hibi isang nasakitan, di ba? Dapat kabalo ka na action boy nga no mga ginikanan. Sample bisang hibi isang gutom. Mangita ka kaya wala ko na nalipatan ko kung paano ko mag-hibi isang unang gutom. Kasi bang musog ka gutom. Gawa mo na. Oo. Yan eh, sa kapangayo, kawagin natagan. Wala ka malukaw! Amo na! Amo na, gali. Gamo na yan, gutom niya. Dumabugto na ginawa, no? Ay, pag-hibi mo ito bagulang yan, nablang ang pangayo ka, walang ginatagan. Kalain naman na pala. Tag sa bata niyo. Matag kong sigban. Pero saka. Namamugto ang ginawa, bla na. Naman na siya, action boy. So, ang last action boy, ang ila ko nung language development. Da. Laway ka. Ang mga unanan lang ang words actually, mga isa ka syllable lang bla. One syllable lang. Doka. Sige mo siya tudlo bala. Nan, correct. Doka, ano na sila action boy? Doka, amo nagalipay-lipay, ginang isa ka parent, ang gini ka nun, makabati, mama, hello, si baby, nagambal. Baby, nagambal siya. Oo. Ay, si baby, nagambal na. Mambal na baby, tigilan mo kuya. Kala, gulpi ka muna action boy. No? Di ka muna ba? Mas ipaitsa nilang mata nila. Gama ng baby, no? Palak-palak, kada nga nanay. Ay, stupto, si Inday, gambal na. So, gulpi siya, bakit tigilan mo? Kalain. Dali kay gulpi, nag-edad na action boy. Muna? Uy, basi ya. Amo ka naguro ng bata ka. Sang gamay ka pa man koton tabi si tatay Berting. Charot.
Iya. Tama na siya. Correct. Naman di po ng baby. Basta Yes. baby pati. Yes. Wala mo kita nga mga balita na batian niya nga. Oh, action boy. Kasal Isa, bilin-bilin ang bata. Tukob siyang manog. Nga ka, mo na. Oh, mayara na mo na nakagtan sa manog. Kasubo, especially bro mga trahedya. Pero itong sa naligan lang nga baka. 5 months old to nga bata, di ba? Cute-cute pa to nga baby. Daw nga tito, kuha na to ya daw, hindi mo man lang hindi mapaktan. paktan bala. Baha, narumpag. Huwag man to yung pabayaan. Wala. Huwag man to yung bayaan. May sala-sala na guro nga action boy. Ito syempre once maano na. Pero importante, hindi pagbayaan. Yes, correct. Okay? Sige. Good morning, Mary Grace Bandoquillo Alave, sakay Janet Delino. Good morning, Erna Garfin, Ems Aboso, Mike Aga, sakay Angelica Torres Sapawan. Good morning, Remia Garcia, Kagawad Rokin Nesya, Torco Jongko. Mahara naman sa Lula Ruth, good morning. Kag-happy birthday action boy kay Tita Nida Campane, dra sa Barangay Karabalan. Happy birthday! Kag sa ato nga live action boy kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Gina Panganiban kay Paging Cho, kay Beltran Galieto, Helen Huesna, Leda Atanasio, Maria Makunat ng Mary Grace Union Fermin, Ramil Dumalay, Amado Ladwa Jr., Jonalyn Pineda, Miss Beneven, Jocelyn Kalamaan, Rakilina Lumawa. Good morning. Watching from Hong Kong siya Connection Boy. Okay. Sino pa may mga birthday subong kadlaw? Happy birthday. Gawin naman, oh. Advance happy birthday kay Mama Buwas ya. 2 days niya greetings. Ay, Buwas gali. Yes. Mama Jean. Happy birthday lang na. Ano aton to? Advance ha? Ano aton to? But siya niya ako. Ano iya to? Kailangan mag-birthday na sa mama mo yan, may aray ko na yan. Dawlain, gidya mo. Gani, no? Mati ka to. Dumakala, kagida. Stand by na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.